180 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tub-tub 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting ukon masobra pa ang aircon imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tub-tub 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglaba kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari, ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tub-tub 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba, sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon, agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting, agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes. Years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin magpakailanman. Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtub sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin magpakailanman.
ang Pamilya Karon. Mayong hapon sa inyo tanan. Sa gihapon, iniinyo utod gabiyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa aton programa ang Pamilya Karon. Ginatamyaw man naton sang isa ka mayong hapon, kag malipan nga pagpamati, ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan, ilabi na gid ang mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar, kag subong man ang mga pamilya nga nagatipon subong nga hapon, sa paghulat sa sining atong programa ang Pamilya Karon. Malipayon man nga pagpamati sa aton mga tagpadalasang sulat nga siguro nagahulat na gid sang sabat sang ila mga palamangkotanon. Sa mga nagpaabot sa aton sang ilang mga mensahe kag prayer intentions paagi sa text messages kag sa mga kauturan nato nagasunod via live streaming kabay pa nga yara kamatanan sa mayong lawas kag nagapadayon nga nagakabuhi sa buga ng agrasya sa aton mahal nga Dios. Sa gihapon makaupod naton diri sa aton programa ang aton regular kag always available nga manuglaygay sa kahanginan nga wala sang iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang Coro Paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Maayong hapon, Father Francis. Maayong hapon, Sister Mercy. Kag ang tanan naton nga stop sa sining estasyon. Yari naman kita sa aton nga programa subong ang Pamilya Karon. Kag sa gihapon, si Father Francis Perez. Nagapasalamat kita sa Dios, kag nagapasalamat kita sa inyo tanan nga mga tagpalamati sang inyo nga pagsuportar sa aton nga programa kag sa tanan nga nagapadala sang ilang nga mga sulat kag nga tagaan sang jutay nga paatahag o kun laygay para diri sa aton nga programa ang Pamilya Karon. Father Francis, ang aton tagsulat sa bunga hapon nagapatawag lang sa ngalan nga Joy. Si Joy magasaysay sa aton sa iyang problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Joy, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon kinabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag idoy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon sa ning amon utod nga si Joy. Kabay nga maangko niyang kapawa nga yagi na kinahanglan sa siningation. Ginoo tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibubo ang imo grasya, agod maeksperiensyahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa hunahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya sa tion sa mga pagtilaw nga magaabot sa ila. Agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kapag higugma. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo. Kaupod sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Joy sa iyang palaligban na hanungod sa iya utod nga hakugan. Pagkatapos sa pagsaysay ni Joy sa iyang problema, pamatian nato na panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawagala ako sa ngalan nga Joy. Nagapanuigon sang 35 anyos. Isa ako ka single mother. Nakatapos ako sa kurso ko nga business administration. Isa lang ang akon anak, babayi, kag nagaedad ini sang 12 anyos. Diri ako nagaistar sa balay sang akon maginikanan. Ang akon mga utod, may mga pangabuhi naman. Tungod may obra man ako, naglisensya ako sa ilan ni nanay kag tatay nga mapatindog ako sang balay sa tupad nila. Nagpasugot man ang akon mga ginikanan. Apang ang isa ko kautod nga lalaki, hindi magpasugot. Kay suno sa iya, may himuon siya sa mga duta. Ang ini nga duta, Padre, gin-award ini sang dar sa amon mga ginikanan.
Kay obrero sila sadto sa among nga asyenda. Kag sa 5 kami ka mag-utod, ang 2 ka ektarya nga duta, 1 ka ektarya ang nagkadto sa utod namon nga ini. Ginhimo nga talamnan, kag ang katunga, gintubuhan niya. Agod mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Nay, tay, hindi magpasugot sinong aming nga patindugan ko sang balay ang luti sa tupad ninyo. Kag ano niya lang? Iyahon niya lang ang tanan nga duta ko? Ang iba nyo gani nga utod, wala gidya sang may natilawan? Siya daw ang kuno niyang tanan? Uy, Karding, ang baba mo. Mabatian ka gani ni Aming Ano kung mabatian niya? Nadlo ka siya? Kabalo ka naging kasapan niya sa iya? Kakumod. Sige, sige. Patindugi da, Joy. Ay, pati ka na siya. Ate, oo tay. Baw, mapatindog kagid isang balay mo? Daw hindi ka gani ka panghilamon sang ogsaran nila ni nanay? Mapatindog ka pa? Basi kun nimuon mo nga daw lasang ang balay mo? Nung, kung wala ko sang obra, kalitan ko lang ang pagpanghilamon diri. Ay, amo nang kamalas ang kamot mo, manghilamon ka? Tanawon ta lang eh. Sige lang nung tinguhaan ko lang. Uy, husto gid manggaling siling ni Manong mo, Aming. Dumahimo na ni nga kagulangan ng imog saran, ho? Damo hilamon? Oo, angin tanom mo nga bulak. Dumalapawa na sang hilamon? Hilamunan ko ni buwas nang. Dason, mapadeliver ako sa mga materials. Mayo na, nga hawa na, kung mapatindog ko na ang balay ko. Pwede man nga wala ka na naghalin sa ila ni nanay? Nga naghalin ka, ha? Siling ni Manong mo, nahadlok ako na magsakop sa pagkaon sa ila ni nanay? Tood na? Ano? Bay, hindi nang Bisan may balay na ko, mahatag man ko gihapon sa ilang nanay. Kay kabalo man ko nang, nga kulang sa ilang pensyon nila. Kay wala man sila sang sapon nga patubas sa ilang duta. Sino ginatumod mo? Si Manong mo, Aming? Isugid ta ka bala sa iya? Di man, naigo man siya gali. Kundi, halin ka. Joy, anong but mo silingon sa ginpangambal mo kay Nelda? Ha? Masubra ka na, ha? Hoy! Aming! Hindi pagsakita ang manghod mo, ha? Pagdaog-daog ng obra mo sa manghod mo, ha? Sinong gaobra sa duta mo tayaw? Ako man niya. Hindi man sila. Gani ako may deber dire. Kiti, hindi ka nakasarang time mo. Kaya akong lalaki de, sakon man ni makanto sa pilakadlaw kung wala na kamo. Boy, Ay, no? Aming? Daw hindi na kami makapulo sa kita sang duta ni Tatay Padre. Tungod do si Manong na lang ang nagapulo sinitanan. Pating mga kararuton, hindi na kami makatilaw. Pariyugi sila sa iya asawa nga sinang Nilda, mga dalok-dalok. Anong himuon namon, Padre? Laygayiman ako. Madamo gig nga salamat. Ang tagpadala, Joy. Yari naman kita karon sa aton nga programa ang Pamilya Karon. Kag ang sulat nga aton nga ginpili karon nga adlaw para sa inyo tanan labi hinigog mga tagpalamati amo ang sulat ni Joy. 35 anyos ang iyang edad kag single mother.
Kag suno sa iyang sulat, may bata siya nga 12 anyos, kag ti may natapos man siya nga business administration, kag ti ka-promising man sang iyang obra. Kag katulad sang masami nga nagakatabo sa relasyon sang panimalay, kag subong man sang mag-ululutod, ilabi na gid kun duta ang pagahambalan, labing hinigugma nga mga kauturan may konflikto sa kabuhi ni Joy Joy, kag subong man sa madamo nga mga mag-ululutod kag panimalay nga sa diin naka-eksperyensya man sang pariyo sini. Ilabi na gid kun ang pagahambalan amo ang duta. Kag ginsiling ni Joy Joy nga ang ilang duta award ini sang matawag naton sang gobyerno sang DAR bangod sang kinapanghimo kag ginapanghatag man sini nga programa sadtong unang panahon. Te kun aton nga tan-awon diri kag aton usisaon ang nagaatipan sang duta amo ang iya nga utod nga lalaki, no? Siling niya diri gintamnan sang talamnan ang isa ka hektarya, ang isa ginto tamnan man sang tubo. Gani sa amo man nga bagay ti bangod kay luyag man ni Joy Joy suno sa iya nga sulat sa aton subong nga ti makaangkon man siya sang iya kaugalingon niya nga pangabuhi, ti kag amo ina nga ti naglisensya kay tatay niya nga patindog sang balay sa amo man mismo nga duta nga sa diin ti ini nga duta matawag naton nga ti ila nga palanublion ni heritage ini nila nga pamilya, ti buhi pa iya sa ang iya nga tatay, buhi pa man ang iya nga pamilya, kag amo ini nga ang iya utod nga lalaki amo ang nagatalaoma sini. Gani sang pagpatindog pa lamang plano pa lang iya nga patindog sang balay, ti amo ini nga ang number 1 gid nga naga-opposition amo ang utod niya nga lalaki. Kag siling sang utod niya nga lalaki sa sulat ni Joy Joy nga ti kay siya ang lalaki, siya amo ang siya gid ang may gahom sa tanan nga palanublion, kay kun waay na si tatay kag si nanay niya, siya na maangkon sini. Ti how about yang iyang mga utod nga iban. Ti amo ini nga nagsugod diri ang problema, kag ang problema pa diri iya kay ti ang entrada sang asawa sa iyang magulang. Amo gid man niya masami nga nagakatabo. Nagakaguba ang relasyon sa pamilya kung ang paghahambalan ang palanublion, ang duta, bangod sa entrada sa mga in-laws, sa mga tapik, sa mag-ululutod ka sa pamilya. Amo ina nga ti nag-intra pag iniyang utod sa magulang lalaki, kag tiway pagani iyan makatindog sa maayo ang balay ni Joy Joy, ginhilabta na niya. Ti kundi insakto gid ang siling ni manong mo, nga ti buhaton mo lang nga kagulangan ini iya nga sino ka gid inday nga mag-intra iya sa propiedad nga indi imo, kay nagtungtong ka lang imo dira iya. Tapik ka lang imo iya sa pamilya, kag ang imo man nga bana man iya nagapin-apin man sa imo, kag ikaw man inda ginhambalan man nimo si Joy Joy iya nga ti insakto gid si manong mo nga buhaton mo mang kagulangan. Ti ikaw man ni Joy Joy ti inang nagtindog man sa imo kaugalingon, kay ti natural may diretso ka man dira. Ti amo na nga naglain pang buot, kag gindala pagid niya ang kutso-kutso, o ti kita mo amo gining matabi ang kutso-kutso sa inyo nga duha nga relasyon, kay ti may rason kay Joy Joy iya nga tapnaon mo siya, kay ti tapik lang siya, no? Nga tapik lang siya, kag kasabad pa sa iya, kag amo ina nga siya mismo iya nag-intra sa imo diri, kag nagsiling nga isugid kanya kay manong mo nga sa iyabi nga bana sa imo magulang bijoy-doy nga mo ina ang imo nga ginsiling, no? Nga kalain kag gusto sang imo iya nga magulang nga lalaki iya nga nga siya ang magadumala kag siya amo nang tag-iya sinitanan. So amo ina nga nakabati natural kunin nakabati si tatay mo, no? Nga amo na nga pangdaog-daog ka lang imo iya sa manghod mo. Kay ako lalaki, akon makadto ini tanan, aba sino kaya totoo nga magsiling sa naman. Hindi kami kapulos. Pariyo lang sila kasi asawa ka mga dalok-dalok, no? Ina ang imo nga ginsiling Joy Joy. Kag masami nga nagakatabo ina. Ti amo ini nga kon ang imo karon nga pa ang imo subong iya karon nga himuon, kati
buhi pa gani si tatay mo, kasako na sang imuotod. Kagamo pa siniya, ang isa pagidiya sa suliton ko sa pagsiling iya, kadamo na sini nga mga sulat, kag pareho sini nga mga problema, ang ari diri sa aton nga programa nga ginapadala sa aton perme, ang relasyon sini mga duta nga ini, nga kung aton pamalandungan, ti kung napatay kita, madala naton Ti kung aton mga tanawon ini adaan nga kadamo gid sa aton niya mga kauturan niya mga sakon. No? Tiyamak mo for so many years na siling ni mo diri gani iya, no? For so many years na iya nga sila ang nagaatipan, ang imo magulang nagaatipan sang duta, sang mga ginikanan ninyo Joy. Ni waay gani kamo tanan kapulos nga magutod. Diin na nagakadto ini tanan. Sa ila lang iya. How about ya pila kamo ka magutod sili mo Joy? No? Way kamo katilaw bisan isa lang gani kapasi nga produkto sang duta ninyo. Sa malawig nila iya nga pungko dira sa duta kapag trabaho, kag pagkatapos gani iya. Oh, how about iya ang mga utod may iban may diretso man sini. Ti ilahanon lang ini, kag ila isipon yang tinuig para sa ila iya nga sila ang tagiya sang duta. Kahuluya, Joy, no? Ti mo inabala sa sulat mo Joy, kag sa madamo nga mga magutod sa mga relasyon, sa mga paryente nga naglalain ang buot kay bangod man sini. Ang iban man sini gani astang kabataan nagailintra na. Hasta na gani mga apo nagailintra na Mangita na sa kontra kagway nagakilalahay na nga ti magutod hinablos kag tanan-tanan kay kasakon. Kagamulang inagani pirmi sa mga tapik bala. Baliw hindi ka mo mag-intra sa propiedad nga hindi inyo ay. Madamo sa mga tapik nga mo nagasulsol sa ilang mga bana o kun mga asawa, kag pagkatapos nagaguba ang relasyon sa isa kag isa. Ti anong imo nga buhaton? So ang pamangkot mo karon niya ni Joy, ano ang imo nga buhaton? Kag himuon mo sa sining relasyon. Sige ada ang imo nga balay tatapa dia Joy. May rason ka iya. Hindi lang iya kay kay iyalan na iyahon sang imo nga utod nga ini, no? Kabatas man siya nga mag-angkon nga buhi pagani si tatay mo. Kag si tatay mo nagapamati nga ginadaog-daog ka na niya gani, no? Ano inang klase sang anak? Ano inang klase sang utod? Nga ang iya lang kaugalingon ginatanaw, ang iya lang kaugalingon nga pamilya ang iya ginatanaw, kag si tatay mo kakibot lang iya karon nga daway na siya sing gahom para diri bangod kay ang iyang attitude amo ang iya lamang kaugalingon nga pagkadalok, no? So amo ina nga Joy, hindi ka na makapulos, hindi ka mo kapulos kay parehas ang iya nga asawa nga siling nimo dalok sila. Gani sige iyang imo nga trabaho Joy. Pabayid ang utod mo iya. Kung marealisar niya ina sa pila ka adlaw ang iya ginahimo, kag inang asawa man niya tani iya, huya-huya man ninday. Huya-huya, no? Tapik ka lang. Kag tapik ka lang tani iya, hindi ka mag-intra sa pamilya, kag at the same time sang diretso sa mga magululutod, kay ang imo nga mga bayaw inday may diretso para dira. Kag hindi ina inyo. Iya ina sang mag-ululutod, kag ikaw iya nagtapik lamang sa bana mo nga sakon man, nga hindi makatanaw sang kinahanglanon sang iya mga utod nga nagakinahanglan. Ang mga utod mo Joy, hasta ikaw may diritso gid sina nga duta. Buhi pa si tatay mo, kag pagkatapos amo na nang batasan sang utod mo, bisan ano ang buhaton sa imo nga utod niya kay buhi pa si tatay mo iya, si tatay mo Joy, amo ang may diretso nga mag-desisyon sina. Anytime makasilin si tatay mo iya kay buhi pa siya nga kuhaon niya ng duta sa bata mo o kung sa utod mo. Buhi pa siya mo. Subong iya daw pananaw sang imo utod niya Joy, daw patay na siya. Yes, sa iyang attitude niya, Joy, daw patay na siya. Kita mo daan na buyayaw ka na sang utod mo, nagapamati pa si tatay mo. Tiya mo ina ang madamo nga mga problema, nga masami, damo sa mga kaso, nga sa diin, naglabutan sa korte, as ng pamilya, kahuluya. No? Kahuluya.
duta kag pagkatapos way man gani isang ginpangabudlayan. Ang magulang mo ni Joy Joy, way ni nakaduta kun way ini gintagaan si tatay mo isang award sang dar. Way ni siya again, suliton ko Joy Joy. Si tatay mo ang gintagaan sang award sang dar, hindi kay ang magulang mo. Gani si tatay mo ang tag-iya sini. Tiya mo ina ang problema mo Joy Joy, nga kabay pa nga mapamalandungan ini sang magulang mo na nga ini nga lalaki nga ini. Kasang yayaman nga mabuot nga asawa, nga bayaw mo nga intrigera, at the same time ti masiling man naton nga chismosa kay ti ano ay hantogin panugid-sugid niya iya nga dugang-dugang sang istoryahan ninyo nga dua. Ti amon to nga silini mo kagina sa imo nga sulat, nimo ti man, igo ka man. Amo nang address mo siya sa imo iya nga bayaw. Ti sa aton tanan bala nga tagpalamati, dapat gid naton panumdumon nga ang tanan nga ini sa kalibutan hindi ni aton no? Isa lang gani ka pamalandong sa isa ka sentence gani sang ambahanon bala nga Exodus, no? Nadumduman yun ni isa ka parti kag bayan sang kanta nga Exodus, this land is mine, God give this land to me. Ini tanan sa Ginoo. Hindi ni aton. Ginhimo lamang kita nga mga manugtatap sini. Kung sa in English pa, steward sang pagabutang sang Dios nga gin salig niya sa aton, hindi ini aton. Kundi amo nang siling sang Exodus, this land is mine, God give this land to me. Imo, pero halin sa Ginoo. Di mo ina nga hindi mo na ipagabusaran, hindi mo inipag-angkunon nga imo gid kay iya ini sang Ginoo, kag at the same time gin-award man gani isang dar sa imo nga tatay Joy Joy, hindi kay sa utod mo, gani hindi siya magdinalok kay hindi ini iya. So kabay pa nga mapamalandungan naton ini tanan, ilabi na gid sa aton relasyon sa isa kag isa, nga sa diin nagakambyo ang aton paginawi kag pamatasan, ilabi na gid ang aton relasyon sa aton isig katao kun pagkabutang ang pagahambalan kay sakon ang iba naton nga mga utod, bisan pa nga buhi pa ang imo ginikanan kag ang mga buhi pa nimo nga mga kauturan. Joy Joy, ang masiling ko lang sa imo nga ti kun ano ang imo himuon, sige, tatapang imo balay sang maayo, trabaho ka sang insakto, kag at the same time, kay ti may obra ka man as business administrator, nga natapos nimo, ti may mga kapital ka na sa ulihi, nga imo na iya nga mausaron para sa imo iya pala abuton nga proyekto sa inyo nga duta nga gintugyan sang Dios sa imo utod kag magulang samtang buhi pang inyo nga tatay. Istoryahin ninyo ina sang maayo, agud nga masolbar ini nga problema. Si Father Francis sa gihapon, nagatamyaw sa inyo nga tanan, ka nagapaalam, ka nagasiling, may God bless us all. Madamogid nga salamat, Father Francis, sa mga panugyan sa tunutod nga si Joy Joy. Kagkabay pa nga ini makabuligid sa iya. Salamat man, Joy Joy, sa mga sulat, kag sa imo pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag inising kasanag sa imo panghunahuna, kag katawhayan sang imo balatyagon. Kagkabay pa nga ini makabulig man sa atong mga kauturan, nga may mga problema nga halos pareho man sini. Aton dumdumon permi nga ang Diyos maayo, maalwan kag mapinalanggaon. Amo nga magdangop gid kita sa iya, ilabi ni gid sa mga panahon nga wala kita sangdangpan. Ang Diyos na matay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta.
Tuytuyi ang amon kabuhi o Diyos non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Mga abyan, madamay nga salamat sa inyong pagpamati. Kag sa pagsunod sa atong programa, ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ilang mga prayer request, amon gid perme ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nagka-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod nga Domingo, sa atong programa, ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna ak sa sini nga istasyon sang radyo. Aton man ginapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud ini nga programa mapalayag sa kanginan. Ilabi na gid sa aton mga Poland cooperators, collaborators, benefactors kag sa tagdumalahan sang sining istasyon sang radyo, Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sa aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka membro sang aton pamilya. Inigihapon ninyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul. May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agod hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada duha ka semana, agud man siguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget.
Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agud ma fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling luxes. to 30% ang aton electric bill sa balayang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari yung mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bangurin niya ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensaver sa imo nga computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts ganing mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang
Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, magano bu ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space agud hindi ini maayawan sa pagpamala sang bayo. Kung mainit ang panahon, ihanger na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung diyutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sang mas dako nga kuryente. Kabombo! Ikumbay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihingmuyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakas sang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatid. 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligid sa takna ng alas 7 sa gabi, may gabi siya sa Bacolod. Alas 6 ang gabi, may gabi siya sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, Petsa 19, sa bulan sa Hulyo, sinitag 2026. Karon, katunakta sa ato nagapanguna nga mga headlines sa ato nga balita lokal. 79th Infantry Battalion sa Philippine Army mayara sang aktibidad nga ginapreparar para sa pagselebrar sang ilang anibersaryo. Punong barangay sa Victoria City arestado matapos makuhaan sang hindi lisensyado nga armas luthang kag explosive. Pulis yang natudlo ng Ilkel ako nag-extort sa mga applicants sa PNP ako ng Philippine National Police Office napasaka na sang kaso.
Ido sa nga vlogger sa Kawayan, Negros Occidental na rescue na. Hepes ang Victoria City Police Station nagpanawagan sang kooperasyon gikan sa mga pumuluyo agud mapasakan sang kaso. Ang suspect sa krimen nga nagluntad sa syudad. Sa balita national, Cabinet Secretary Babinhor Abalos Jr. hugot nga ginakondinarang ginpagwa nga AI generated videos kag editorial cartoons sang China Daily nga nagapakahuya sa mga Pilipino. Senator Ping Lacson, may informant kag testigo na batok kay Anay Senate President Alan Peter Cayetano. Angat Bayanihan Run 2026 ginlunsyar subong nga adlaw. Sa balita international, 8 patay sa nagluntad nga drone strike sa Ukraine sa Russia. Kapinsyen ka mga balay na tupok matapos masunog sa Drammen City, Norway. Sa balita sa inampang pumuluyo sa England, naghinugyaw matapos makuha sang football national team ang 3rd place batok sa France sa FIFA World Cup 2026. French football star Kylian Mbappe nakahimo sang kasaysayan matapos ginkilala nga all-time leading scorer sa World Cup. Tracy May Sunyo sang Bacolod City, second runner-up sa Binibining Pilipinas 2026. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa takdang alas 6 sa gabi. Mga yato makamumatan ng mga headlines ay karon. Katunakta sa detalye na sa ato nga panguna mga balita pud sa inyo mga balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi for on the second kagkaron katunaktas detalye na sa atong panguna nga balita lokal. Pila ka mga aktibidades ang patigayunon sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army kadungan sang ila ika-20 nga anibersaryo sa Agosto 16. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod, ginpahayag ni First Lieutenant Phoebe Fajardo, Civil Military Operations Officer sang 79th IB, may mga pre-anniversary activities sa una tubtubi kaduha nga semana sang Agosto. Isa na diri ang masaligan art contest nga pasakupan sa mga pamatan-on o kon estudyante kung sa diin magahimo sila ang artwork sa one-hole illustration board gamit ang oil pastel. Ang igapintas ang participants ang igabase sa tema nga masaligan pinagbuklod na tungkulin. Hinubog ng kagitingan, 20 taong paglilingkod sa bayan. Ang artwork ang igapasa personal sang contestant sa opisina sang 79th IB sa Sagay City. Tubtob sa Hulyo 31 nga amo ang deadline. Sa Agosto 1, iga-post ini sang 79th IB sa ilang Facebook page. Bungod isa sa mga criteria sa judging amo ang creation sa mga netizens. Sunod kay Fajardo, ang art contest ang paagi sang 79th IB agod niya ma-showcase sa mga pamatan-on ang ilang mga abilidad. Sa Agosto 2, patigayunon naman ang masaligan fun run nagikan sa Bacolod City Government Center. Tubtob sa The Upper East, ang mga runner ang magasabak sa 3K, 5K kag 10 km category. Sunod kay Fajardo, may kausang fun run bangod ang matipon nila ang gabiton sa outreach program sa malagyo nga mga komunidad nga nasakupan sa 79th IB. Pagmintag run for a cause may mapakadtuan ang ato ang registration fee sa kini nga fun run activities. So sa amon bahin ang raise namon na fund is puntagid ni siya sa ato ang mga outreach programs ma'am sa far-flung areas and communities ng ato ang napili. Ang kabayan sa payag ni First Lieutenant Phoebe Fajardo, Civil Military Operations Officer sa 79th Infantry Battalion. Dako pang punong barangay sang Barangay 12, Victoria City matapos makuhaan sang hindi lisensyadong armas, mga bala kag isa ka granada sang ginserbihan sa search warrant sa Asyendan na Sipunan, Barangay 12, Victoria City sang Hulyo 17 sa ngaga. Ginilalang nadakpan nga si Gary Bakay, 54 anyos, kasado kag punong barangay kag residente sa nasabit nga lugar. Ang pagserbe sa search warrant ang ginpatigayon sa Victoria City Police Station, Negros Occidental Police Provincial Office. Kaupod ang CIDG Negros Occidental Provincial Field Unit kag Regional Mobile Force Battalion. Na-recover sa iya ang isa ka caliber 22 revolver. Wala sang serial number nga loaded sang 6 rounds sang caliber 22 ammunition, 63 rounds ang caliber 22 ammunition kag isa ka hand grenade. Wala pa may baluan ko na ini kadugay nga nagaserbe bilang punong barangay. Apang mayara sang pila ka mga pumuluyo nga nagreklamo batok kay Bakay nga nagresulta sa pagserbe sa search warrant batok diri. Si Bakay ang pasakaan sang kaso nga paglapas sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Samtang napasaka na sang kaso ang isa ka pulis na ginaligan nagpangilkil sa isa ka pulis application sa nakaligad niya Hulyo 11. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Lieutenant Colonel Joe M. Malong, Public Information Officer sa Police Regional Office Negros Island Region, ginpahayag sini nga magapangatubang sang criminal kag administrative case ang nasambit nga pulis. Suno kay Malong nga wala pa ini na dismiss sa serbisyo kag yara sa disciplinary status samtang nagapadayon ng kaso. Pahayag sini nga wala sang dapat bayaran sa recruitment process sang PNP kaya ang pagsunod sa serbisyo ang ginabase sa kapasidad sang aplikante. Gani panawagan sini sa mga nangin biktima man sa pagpangilkil nga mag-report sa kapulisan agud mahatagan sang tikang. Namon ang complainant naton extortion last July 11. Now, on the part naman sa administrative case naton, going pa kami ng investigation, but still, ang personnel nila is under PHAW na. For reminders, ang isa ng mga aplikante, wala sang kung ano nga bayad pagsulod sa organization. It's mobile ng personal na kakayahan, no? Ang kabayan sa payag ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, Public Information Officer sa Police Regional Office, Negros Island Region. Yara sa karon sa kustodiya sa Provincial Veterinary Office ng Negros Occidental ang mga ido nga ginmaltrato sa ilaagalon nga isa ka vlogger sa Kawayan Negros Occidental para lamang sa iya nga content. Sa vlog ni Jomond Granadas sang barangay Mambugsay, Kawayan, gintampa niya nga sang makusog ang ido gani nagtabog ini. Nangin viral ang video sa Lunes tubtub nga nakalabo sa igtalupangod sa pila ka animal welfare advocates. Kalakip na ang grupo nga Bacolod Animal Chance and Hope o Back Project Philippines. Sa interview sa Mama Radio kay Christopher John Vertol, team leader sang Back Project Philippines, gina-rescue nila ang ido nga si Princess nga mo ang makitaan sa video kag ang manghod sini nga si Sarah sang Miyerkules. Sa bulig sa mga opisyalis ng barangay Mambugsay kag local government sang Kawayan, gindala na lang ni Granada ang mga ido sa barangay hall agad nga i-turn over sa mga miyembro sang Back Project PH kag mga personnel sang PVO. Nagupod man ang iloy ni Granada sa pag-turnover sa mga ido nga ginabanta nagaedad sa 3-4 ka bulan. Base sa proseso, igapaidalom sa check-up ang mga ido kag kung wala man lang sa problema sa ilang ikayong lawas sarang na ini nga ipa-adapt sa responsible nga pet owner. Sang ginstorya siya namon sa barangay, ginpamangkot ko kung together with provincial vet. Tapos gingamit niya pa content, so na-rescue naman ang mga puppy, duwa sila na mga ibalo isa na bawal. Tapos ginahimo lang ko no tungod sa sa content lang. Tapos ginambalan ko siya na pwede ka makasuhan. Ang kabahin sa pahayag ni Christopher John Vertol, ang team leader sang Back Project PH. Hindi naman aware si Granada nga paglapas sa Animal Welfare Act ang ginhimo niya nga pagtampa sa ido. So kay Vertol, ginpahayag ni Granada nga content lamang iya ginalagas, agud niya maka-income kag wala siya nakahibalo nga maltreatment sang sapat ang iya ginhimo. Bangod sini, nagpahanumdom ang Back Project PH sa publiko nga hindi magsagod sang sapat kung hindi responsable. Base sa kasuguan, sara nga mapriso sa pila ka tuig bangod sa pagbaltrato sa mga sapat, apang kalawigon ang nakadepende sa sentensya sang korte. Ara na siya subong. Dito siya gin-turn over sa provincial vet, then after checking sa ila tawag ni health, then ma-check up na sila, pwede na sila for adoption, pwede na sila ipa-adopt. Depende sa provincial vet office kung sa diin nila ipa-adopt, then sigurado man ko na mai-pa-adopt sila sa mga responsible pet owner. Ang dugang nga pahayag ni Christopher John Vertol, ang team leader sang Back Project PH. Samtang nagapanawagan ng hepe sang Victoria City Police Station sang kooperasyon gikan sa mga pumuluyo bangod sa asud-asud nga shooting incident nga nagakatabo sa nasambit nga syudad. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod Police Lieutenant Colonel Terence Paul Santa Ana, Chief of Police o hepe sang Victoria City Police Station, ginapasiguro sini sa mga pumuluyo nga sa piyak sa mga natabo nga insidente generally peaceful sa gihapon ng Victoria City. Nagapanawagan man ang mga inisang kooperasyon sa mga pumuluyo nga makahatag sa impormasyon sa mga kapulisan agad niya mangin mabakod pang kaso nga ipasaka batok sa mga suspitsado sa nagluntad nga shooting incidents. Ginasure nato ng mga
pumuluyo sa Victoria City. Mga Victoria sa nga mula na general peaceful man gyapon nato nga lugar. So that is just a matter of case nga hindi man natin mapunggan, but definitely we will go after those suspect. And mula na maghangyo lang kita sa pumuluyo nga magbulig sa amon para makadugang pagid kung ano pagid ang mga additional nga mga information kag mga detalye para makapabakod pagid ang aton nga kaso nga igipasaka. Ang kabay sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Terence Paul Santa Ana, Chief of Police ang Victoria City Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal sa Familia sa buong Domingo, ginpahanumdom ni Reverend Father Chris Simon Abadilla, kura paroko sa Triumph of the Holy Cross Parish, ang importansya sang kun ano ang ginapatubo sa sulod sang tagipusoon sang tawo. Sulod sa kura paroko, kun ang tawo ang nagatanom sang trigo sa iya tagipusoon nga nagakahulugan sa mga maayo nga binuhatan, ini ang magapatubo man sang mga virtues o kon nagapakita sang paghigugma kag pagsarig sa Dios. Mangod sunod diri ang Dios ang wala nagatudlo sang iya maayo sang indi maayo sa tawo. Ginaagda sini ang mga patumuloong nga padayon nga magtanom sang kamayuhan sa ila tagipusoon pinaagi sa pagampo kag pagpamalandong sa pulong sang Dios. Oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi. Kakaroon sa ilan makita si detalye na sa ato nagapanguna nga balita national. Hugot ngayon kondenar ni Cabinet Secretary Binhor Abalos Jr. ang ginpagwa nga AI-generated videos kay editorial cartoons sang China Daily nga ginaligar nagalaragway sa mga Pilipino nga sa races pan nagapakahuya kag dehumanizing nga paagi. Suno kay Abalos, nagaog yun ini sa Department of Foreign Affairs sa pagkondenar sa nasambit nga publications nga suno sa iya hayag nga nagatapak sa dignidad kay pagkatawo sang mga Pilipino. Nagpanindugan man ini nga wala sang luyag ang racist kag pagpakanubo sa sinuman nga pumuluyo o kung anuman nga pungsod sa isa ka responsable kag civilized society. Sunod diri, nagaumpisa ang pagrespeto sa tunga sa duha ka pungsod sa pagkilala kag pagtahod sa dignidad kag pagkatawo sang kada isa. Ginempasize man ni Abalos nga nagakadapat ang kada Filipino nga tratuhon sang may respeto kag dignidad. Sunod diri, padayon nga magaugyo ng gobyerno sa DFA sa pagpamatok sa nasambit nga publications kag sa pagpakigbato sa dignidad kinamatarong kag identity sang mga Pilipino. Samtanggin buyagyag ni Senator Panfilo Ping Lacson nga may mga informant kag testigo na ini nga nakahanda nga maghatag sa impormasyon kag ebidensya bato kay anay Senate President Alan Peter Cayetano matapos sa ginaligar question ang integridad sini. Sa isa ka payag, ginpayag ni Lacson nga ginapanum o kon ginaisip na sini ang mga tao nga voluntaryo nga nagapalapit agud nga magtestigo bato kay Cayetano nga mahimo magdala sa kaangay sini nga senador sa prisuhan. Nagugat ang baylohanay isang mainit nga payag sa duha ka senador matapos gin-question ni Cayetano ang pagdako sang deklarar nga net worth ni Lacson sa iyang statement of assets, liabilities and net worth kon salen. Bilang sabat, gin-emphasize ni Lacson nga legitimate ang pagsaka sang iyang net worth bangod 3 ka tuig gini nga wala sa gobyerno kag nag-income gikan sa pribado nga sektor, bagay nga makita sa iyang income tax returns sang 2023 kag 2024. Samtang ginlunsyar sa Angat Buhay Foundation ang Angat Bayanihan Run 2026 sa Makati City subong nga Domingo, Hulyo 19. Ginpasakupan ini sang masobra 8,000 ka mga runners nga may pila ka mga kategoryang ilakipad sang 1 km, 3 km, 5 km kag 10 km races. Mayara man sang 1 km fun walk kag 1 km dog run. Ginpangunahan ang ining aktibidad ni former Vice President kag karon Naga City Mayor Lenny Robredo. Si Robredo ang Angat Buhay Chairperson Emeritus kag founder sang ininga non-governmental organization ngayang ginumpisahan matapos siyang mapaslawan niya mangin presidente sang Pilipinas sang 2022 presidential election. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, luwas na ang 81 ka mga Filipino seafarers na nag-agi sa Strait of Hormuz. So, sa DFA o Department of Foreign Affairs, ang nasambit nga 81 ka mga Filipino seafarers ang ginsakyan o kung nagsakay sa 4 ka mga barko. Ang mga barko ang ginakipan sang MV Western Doncaster, MV Vivian Trader, MV Lying Trader, kag MV Eva Fuji nga
Tapos ang ila paglayag sa nasabit nga lugar sa tunga-tunga sang Hunyo 24 tubtob Hulyo 1. Ginpasalamatan man sa DFA ang papel sa United Nations kag sa International Maritime Organization o IMO sa pagsuporta sa civilian shipping kag pag-areglo sang pag-evacuate sa mga seafarers nga apektado sang krisis. Sa nasabit nga kooperasyon sa UN kag IMO naka-evacuate na sila sa 136 ka mga barko kag mga 200 o 2,900 ka mga seafarers. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 33 minutos na nakaligid sa takna nga alas 5 sa hapon karon sa ilang makita sa detalye na sa nagapanguna sa nga balita sa luwas ang pungsod. Nagdangat sa 8 ka mga tawang napatay sa drone strike sa Ukraine sa Western Russia. Madamo sa mga tawang napilasan sa nasambit nga insidente. Ginpahayag ni Tambov Governor Evgen Lee Privishov nga nag-igo sang drone ako naigo sang drone ang warehouse sa Krototsk. May ara naman sang 28 ka mga drones ang Ukraine ang na-intercept sang Russia. Padayon naman nga nagapaayo ang kapin 25 ka mga tawo matapos nga nasamaran sa nagkilainan nga bahin sang ilang lawas. Kag sa tapusan nga balita international kapin 100 ka mga balay ang natupok sa nagduntad nga sunog sa Drammen City, Norway. Sunod sa mga rescue officials, mandamon nga itong mga aso ang nagtabon sa lugar nga yara sa 50 kilometros gikan sa kapital nga Oslo. Sa piyak sa kadakon sang sunog, wala sa napatayo ko nadula nga residente. Kapin sa 60 ka mga bombero ang nagresponde sa insidente samtang nagbulig man ang mga helicopter paagi sa pagbubo sang tubig agud mapunggan ang paglaptas sang kalayo. Sunod sa mga otoridad, bangod sa babaskog nga hangin. Madasig nga naglapta ang kalayo pakadulong sa malapit nga kagulangan gani gin-evacuate ang ginatos ka mga residente. Padayon naman ang investigasyon sa gintunahan sang kalayo kag ang pag-assess sang kahalitan. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang. Sa England, naghugyaw ang mga pumuluyo sa England kasunod sang pagdaog sang ilang football team batok sa France kag nakuha ang 3rd place sa FIFA World Cup. Kay nasang kaagahon nagdaog ang England batok sa France sa score nga 6-4. Nanguna ang 3 Lions sa first half sa score nga 4-0. Apang nakabawi ang France sa second half kag nakagol sang 4 ka beses. Apang nagdaog ang England sa score nga 6-4. Ini ang pinakamadamo nga goal sa World Cup match halin sang 1982. Suno kay Bombo International News Correspondent Ramil Isugon. Nagikan sa England, ini ang best performance sa England sa World Cup makaligat sang 60 ka tuig. Suno kay Isugon, fanatic sa football ang mga taga-England. Kaya nakahanda sila nga maggasto agud lang nga makalantaw. Antes ang hampang sa England batok sa France, madamo sang nagsuksok sang uniform sang England football team. Bangod nagabakala mga pumuluyo bisan mahal. Madamo suno sa iya sang car owners nga nagbutang sang flag sang England sa ilang mga salakyan. Madamo man sa mga tawo nga nagkanto sa mga pubs agud niya maglantaw sang hampang. Suno kay Sugon, makita ang pagka-supportive kapag ka-passionate sa mga Briton sa football kag sa pagkabatuod. Posible kung tani nga ideklara ang public holiday kung kampyon ang England sa World Cup. Kaya na palang daan, madamo nga mga kabataan dere, mga tao ang nagkasuksok sa England bala nga uniform kay diri sa amon ginabaligya man nila na ang anong ginasuksok sa mga players pero mahal kayo no amo man ang ginabaligya diri so may mga t-shirt madamo ka klase sa uniform ginabaligya ina diri nga pareha gid sila so damo ang nagasuksok sa sina nga mga uniform nga ginasuksok sila may puti may pula so makita mo kung ano sila ka very supportive kag passionate. Ang kabayan sa pahayag ni Bombo International News Correspondent Ramil Isugon nagikan sa England. Sa karon, si France striker Kylian Mbappe na ang all-time leading scorer sa World Cup. Mayara na inis ang 22 ka goals. Matapos nga naka-goals ang 2 ka beses sa match sang Les Blues batok sa England kung sa diin na pierde sila sa score nga 6-4 kag nakuha nila ang ika-4 nga pwesto. Naagaw sang 27 anyos nga si Mbappe ang record ni Lionel Messi sang Argentina nga may 21 goals. Alas 3 buwas sa kaagahon oras sa Pilipinas mag-aatubangay ang Argentina kag Spain sa final sang FIFA World Cup. Ini na ang katapusan niya paghampang ni Messi sa World Cup samtang si Mbappe naman ang maghahampang pa sa hindi magnubo isa ka global tournament. Samtang sa balita sa entertainment, ginkoronahan si Tracy May Sunyo sa Bacolod City bilang second runner-up sa Binibining Pilipinas 2026 ang ginpatigayan sa Araneta Coliseum kagabi. Naibaluan si Sunyo ang nag-compete man sa Binibining Pilipinas 2024 Diamond Anniversary Edition
kag nakasulod sa semifinal round. Si Julian Rain Antonio Sandobaguete naman ang ginkoronahan bilang first runner-up. Samtang ginkoronahan man bilang Binibining Pilipinas Globe 2026 si Shasha Julibel Lacuna sang Tarlac City kag Gwendolyn Melis Soriano sang Baguio bilang Binibining Pilipinas International. Oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi, adlaw kita sang Domingo, petsa 19 sa bulan sang Hulyo sa nito'y 2026. Antes siya tamagtakap aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Sa aton nga nagapanguna sa mga balita lokal, 79th Infantry Battalion sang Philippine Army mayara sang aktibidad nga ginpreparar para sa selebrasyon sang ilang anibersaryo. Punong barangay sa Victoria City arestado matapos makuhaan sang hindi lisensyado nga armas luthang kag explosive. Pulis ngayon nagtudlo nga ng gilkil o kung nag-extort sa mga applicant sa PNP na pasakana sang kaso. Idos ang vlogger sa Kawayan na Negros Occidental na rescue na. Hepe sa Victoria City Police Station nagpanawagan sang kooperasyon gikan sa mga pumuluyo agod mapasakaan sang kaso. Ang suspect sa krimen nga nagluntad sa syudad. Sa balita national, Cabinet Secretary Binhur Abalos Jr. hugot niya ginakundinarangin pagwa nga AI-generated videos sa editorial cartoons sang China Daily nga nagapakahuya sa mga Pilipino. Senator Panfil of Ping Lacson may informant kag testigo na bato kay Anay Senate President Alan Peter Cayetano. Angat Bayanihan Run 2026 ginlunsyar subong adlaw. Sa balita international, 8 patay sa nagluntad nga drone strike sa Ukraine sa Russia. Kapinsyen Kabalay ang natupok sa matapos masunog sa Drammen City, Norway. Sa balita sa Inampang, pumuluyo sa England nagginugyaw matapos makuha sang football national team ang 3rd place batok sa France sa FIFA World Cup 2026. French football star Kylian Mbappe nakaimos ang kasaysayan matapos ginkilala nga all-time leading scorer sa World Cup. Balita sa entertainment, Tracy May Sunyo sa Bacolod City, second runner-up sa Binibining Pilipinas 2026. Oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Liwat naman kita magkakataay sa masulod nga na programa ang Bombo Harana. Kagiban pa sa katapusan, kami nyo nang intag balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaudi Foro II. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang track load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida. Nga syempre, nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pagkanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pag-ibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3.
Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agod hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies na importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, magamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikaduwa, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agod hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung magamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ikaapat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala nagangangaapertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikaduwa, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang hard braking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan. Gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa hard braking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa samadasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 km per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 km sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente.
Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tub-tub 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglabak kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon, agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting, agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana agud masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agud ma fully charged. Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner, kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang, ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa 1 ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling losses.
20 to 30% ang aton electric bill sa balayang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari ang mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bangunin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod naganubo ang kasanag sini sang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensaver sa imong computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts ganing mayara ka sang 70 to 80% savings. Rating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! O ilaw sa gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing malamig, larawan mo nini, nagbigay pasakit. Ay, gising at magpango sa pagkakupili, sa pagkakatulog, nalubhan mahimbing. Buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, 1 minuto ang nakarigad sa takna sang alas 7 sang gabi. Kaupon nyo si Bombo Gracelyn Parcon Labaton
sa aton nga programa nga Bombo Harana kag iban pa. Sini nga adlaw sang Domingo, oras kita sa las 7 magasugod kag magatapos sa las 9. Duha ka oras sa aton sini nga pagbanding paagi sa pagpamati sang manami nga mga sa ambahanon sa aton sini nga mga haranista kag syempre ang aton nga gitarista pero petsa 19 nakitaho sa bulan sang Hulyo tag 2010 or 2026. Dumabalik pa kuya sa 16 ya. Ngayong gabi, Tatay Bing Galvan. Ngayong gabi sa imo, Inday Grisley Labaton. Balik naman sa dati. Sa una, una na mong matahom nga ang kuruman, karon balik naman sa buslan sang gwapa. Halidan sang gwapa, buslan mo gyapon sang gwapa. Ati wala gid law ay? So, puro di gwapa taga Radyo Bombo ya. Sa tanan-tanan nga namon nga mga soke, mayang gabi sa inyo tanan, ari naman ang amon nga programa harana sa Bombo Harana. Sa Bombo Harana ang iban pa. Request Yes. lang mo diri kay try namon nga ma-play ang inyong mga request para man sa inyo kalingawan dira. Sa tanan-tanan, alin sa bukid pa kadto sa baybayon Bombo Harana ning ginapamatian kada Domingo. Good evening sa tanan namon nga mga soke. Happy listening. Yes, tay kag dali lang gid no para sa aton sini nga mga kauturan nga always nagatutok sa aton every Sunday evening. Malambot nila kita paagi sa paglantaw sa YouTube channel. Just tap Bombo Radio Bacolod. Pwede ka mo dira ka comment sa inyong mga requests and greetings kay aton nagapagabasahon kag aton nga akwaon o kon itukar no ang inyo nga mga request ko po daton sini syempre nga gitarista si Tatay Bing Galvan kag aton nga mga haranista kag kung mayara ka mo dira sang mga balita, pwede nyo man i-comment kay para nga matagaan taman sang ligwa. Do kaginot gid subo nga panahon tay no? Kaginot nga. Oo. Dito nagwa utos pyak init pag ito. Gani, temo na nga ka mo di kay para patugnawon yung gabi. Ari naman kami Oo, sige. Ari, ang aton nga mga haranista ready na ged sa paghatag sang kalingawan pagi sa paghatag sang manami nga mga ambahanon kag syempre tay sa mga nagpamati sa aton sa kinaangdan gidya sa ila mga radyo 630 kHz sa kihapon ang frequency sa Bombo Radio Bacolod DYWB Bombo Radio Bacolod kag sugdan ta na ang aton nga una nga ambahanon tay. Sugdan ta na amigo ta nga sikat katama di ba? Para da. Ari di sakon si Tatay Vic Ubar. Tatay Vic Ubar ang aton nga ubas una. Sa hindi masanas ubas ina saya. Ubas hindi ubar? No. Ubas. Ubas gali eh. Ubas. O si Tatay Vic Ubas. Tatay Vic Ubas. Wow. Ara sa Tatay Vic Ubas. Yes, pungko tanan. I mean, dito ka lang tayo. Hindi ka big sa Yan. Okay. Aring microphone. Hindi ka lang mapungko tayo. Tindog ka lang tayo. Kay para nga mahatag mo gidang imo nga energy. Tatay Vic Ubas, anong kantahon? Tuburan. Tuburan. Sige, Tatay Vic Ubas. Sige, hit it. Sa higati ng bukid may isang katuburan sa kapunang bayi ang makinis ang ako ang agabi
bugnaw sang tubig. Dito po siya nakita, larawan sang kagayon. Bumayag kang pauhaw, nilingkugan ako, katulad sa tumuran, may bugang mga darita. Tubig na gailing ang nagbibugnaw sang dito po siya nakita, larawan sang kagayon. Bumayag sang pauhaw, nilingkugan ako, katulad sang tumuran, may mga dalita. Tubig na gailig nga di umabungan. Ang ginatagyan ko sa mayang gabi, malibayang pagpamati sa Bombo Radio sa kaya Mr. and Mrs. Casyot, Ninit Pat, Valenzuela family sang San Esteban, tadi sa City Negros Occidental. Kag mayang gabi naman sa tantan naman ng mga listeners sang Bombo Radio, mayang gabi gising sa nanay nga pa namyo sa inyo, si ko ba? Salamat. Wala pa ko katapos, tay. Tatay, kamusta ikaw, tay? Okay ka lang? Okay lang. Oo. Ang imo nga postura, kaangay gid sa aton sini nga gabi, tay. Natugnawan ka ay. Medyo. Medyo. Nasubuan. Nasubuan ka, tay? Nga tuburan kang kanta mo, tay. Kay may Kinot? mga ano bala? Ano? May mga kaundan bala, may mga buko. Ay, nami na sa nga kanta. Oo. Kasi matubag wala na sana ang isisip lang na taliwan. Ay, ala. Medyo tayo pa nga. Oo, may kirot pa, kus Tagalog pa. Pero ginadedicate mo na sa iya ang kanta. Ate, sige. Oo, sige lang i-pray lang ta ni Mrs. mo Sige tay, thank you kita rita karon tay. Oo, dira lang tay. Oo. Okay. Mo grace kali tay Mayong gabi. Kita mo ni Grace, gwapa ni Vic. Yes, okay. Nami katuburan galing nga kanta, no? Kung imo gidya nga intindihon tay. Oo, sakto rin na. So, ano na siya ang tuburan? Sino na nag-compose tay? Taga diri tay? Local mo local. Local, basta local. Oo. Usually, sa ito nilo-ilong lang kasi buong na imo-imo. Oo. Na-refresh mo natin sino nga mga kauturan. Diri, especially sa local, no? Again, mga kabombo, pwede gid kang ka-comment sa aton diri nga YouTube channel sa comment section. Mag-read kag mag-request sa inyo gusto nga mga kanta or ambahanon para nga itukar or tagaan sang sabor, no? Sa aton diri nga gitarista kag garanista. Ang una nga nag-comment sa aton diri tay si Kenneth Waniza. Kenneth Waniza, Hambalyabo, mag-raise nga tamyaw ko. Ang taga barangay or sa barangay Araal, si Choi Dan Bulakha. Neneng Bulakha, Jesus Bulakha kag sa Minyo ne. Kag sa Minyo Talisay kay Choi Minlo. Kay sa Minlo Talisay kay Choi Tony Waniza, Chai Fe Waniza.
mga Waniza family. Mayang gabi. Thank you so much. Oo, thank you so much kay Sir Kenneth. Sa mga wala sang internet, kagina nag-bishoton sining nga Facebook, pero okay naman subong. Ibando ga hinay pa ang ila sini nga signal sa ila lugar. Pwede ka mo maka-message sa number nga igahatag na aton sa ilatay. Magkuha lang sang ballpen nira or cellphone nyo. I-type lang ang 0936-9078-621. 0936-9078-621. Di lang ka mo magtawag ha. Text lang ka mo. Kahit tiga-programa ako. Sa mga nagpamati, dala sa aton sining 630 kHz na frequency sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Ikaw tay, may gusto ka nga sang may request dala sa mo? Way pa man na. Way pa man? Karoon na ko manamyo sa mga katropa ko. Okay. Bagets lang na Japon. No? Sige, sunod naton nga haranista. Amo nga aton sining gwapa man nga upod sa gwada ho. Kabalo ko din ang gwada. Si Ma'am Emeline Narciso. Ma'am Emeline Narciso. Yes. Pwede ka nakasulod diri kag maghalad sang imo nga ambahanon sini nga gabi. Ang ambahanon ni Nay Emeline amo ni siya ang bakit ikaw pa. Nga asa kadamo sang tawo nga ikaw pa. Tay no? Oo. Si Ma'am, good evening, Ma'am Emeline Narciso. Sige, syempre, siya kuno ang nakadestiny mo amo na ang sa kadamo sang tawo nga asya pa. Isol da nay tay. Atras yung ay. Atras na nay tay. Sige. Gamay pa. Gamay pa. Atras gamay. Gamay pa. One step. Okay. All right. Sige. Nay, sugod na tanay. Kanta. Bakit ikaw pa? Palagay kapag di ka dumarating, bakit ako nasasaktan kapag mayroong naririnig? Bakit ikaw ang minahal? Bakit ikaw ang kailangan ng aking buhay? Bakit ikaw mahal? Sa'yo ko nadarama ito, ligayang hindi mapapal
I'd like to greet the founder of Bombo Radio Philippines, Mr. Rogelio M. Florete, the CEO, Miss Margaret Ruth Florete, the entire management and staff of Bombo Radio Bacolod, headed by Sir Daniel Lacciones, and assisted by Ma'am Erlene Bayoneta Arroyo. And also, I'd like to greet my family, get well soon sa brother ko, Elizalde, sa Villamonte, upod man sa iya family, mayong gabi sa inyo. Kagsubong man, advance happy birthday sa akon aunt, Mama Tere Navarro sa Baguio City, upod sa akon tanan nga mga cousins. And also to our neighbors sa Purok Lubi, Handumanan, Bacolod City, especially sa kay Tita Bobot, Makilan, Jean Amoyot. Kagsubong man sa amon kapitan, Ma'am Feby Legaspi. Good evening sa inyo tanan. This is Miss Emily Narciso saying, Basta Radyo Bombo, Star FM, it's all for you. Miss. Wala mo kikuging tagaan sang kay gayonan. Doon na nosebleed ko to sang imo nga greetings, ma'am. Mo gina, Miss. Oo. Standard nga, ano. Okay lang ka, ma'am? Yes, ma'am. Very Una pa lang okay. ni. Kita ay karon. Welcome back, Miss. Dapat magbalik ka, ma'am. Englishman ko. Well, mo English teacher nga rita. Yes. Sige, Miss. Oo. Manong. Oo. Sige. Mababay na siya. Balik ka, ma'am, ha? Sriana, ita karon. Yes. Sige. Thank you so much kay Ma'am Emily Narciso, si Bombo Zalde. Bye. Okay. Yes. Doon na paos. Nakuha. Wala pa ko gani kakanta, tay. Tay, pakantahon mo ko, tay. Sige, Ano lang na karon, ng Wonderful Tonight. Kami naging mo Oo. Tay lang kitay, ha. Aton nga tamyawon diri ang aton sa nga mga viewers sa aton nga YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Si Sir Kent may pa second demotion. Bombo Gracelyn Monitor sa lang kami di sa Barangay Hanumanan, Zone 8. Bakalang, Kasabombo, Harana, kag iban pa. Thanks, Ged, Bombo Gracelyn. Yes, thank you sa pa-welcome back, sir. And si Ma'am Meriza Alpaz. Evening, Bombo Grace. Mati lang kami sa La Carlota City, Lihog ko, Patukar, sang Turagsoy. Thank you, Bombo Grace. God bless always. Last na lang tayo, si Sir Jorel Castro. Bombo Grace, good evening. Lihog ko tamyaw sa akon pinalangga nga Lola Daday Castro. Hi, Lola. Sang Barangay Zone 3, Murcia, ang nagapanamyaw imong apo Jorel nagapreparar nagali si Papa sang Bisaya na manok. Bahaw, sampat ba? Grabe. Naingge dyan, no? Kung Bisaya, tay. May tanglan. May kung gali ng gaon ba? Kakatumbal, Oo. kakapayas. Mera to tayo sa among simbahan. Kompleto na. Nga may Bisaya nga manok, si Father. May ara man sang tanglad, kapayas, kag dahon sang katumbal. Ang himuon mo na lang, mamuksi, mangdakop manok, kag maluto, hindi ka na mangita. Te, din ka pa da? Galing kaya ako, hindi na ko kaon ko manok, pero hindi ko kaya naloy. Ano, luoy ikaw? Ate, si Father, galing na luoy. Namadlok na mga awat ang mga kawatan, kay ti pare na iya. Basik-basik anong gabaan. Hindi, segue lang na natin. Tay, ang sunod natin nga makanta, siyempre ikaw. Oo, ano kantaon mo, Tay? Mona Lisa. Wow, sige. Sige, go! Tatay, Bingalvan. Hinahalad ko ni sa amigo ko si Bawari Kito siya. Si una sang amigo mo? Basi pwede ko na ka pang amigo? Severino, Sir Severino Malan. Hinahalad ko Sir sa imo nga ako nga pag-ambaw sa sininga gabi. Para sa imo. Yeah. Mona Lisa, Mona Lisa, name has been you.
so like a lady with the mystic smile. If you're only 'cause you're lonely, they have blame you for that Mona Lisa strangeness in your smile. Do you smile me to temple lover, Mona Lisa? Or is this you with you hide the broken heart? We need dreams having brought to your doorstep. He just ladder, oh the ladder. Are you warm? Are you real, Mona Lisa? Or just a cold and lovely works of art? Mona Lisa, name has you. You're so like a lady with a mystic smile. If you're only 'cause you're lonely, they have blamed you for that Mona Lisa strangeness in your smile. Though you smile me to the lover, Mona Lisa. Or is this you with you hide the broken heart? Many dreams have been brought to your doorstep. You just ladder, oh the ladder. Are you warm? Are you real, Mona Lisa? Or just a cold and lovely works of art? Mona Lisa, leave has you. You're so like a little wind, the mystic smile. If you're only 'cause you're lonely, they have blamed you for that Mona Lisa strangeness and your smile. Though you smile me to temple lover, Mona Lisa. Or is this the way you hide the broken heart? We need dreams have been brought to you doorstep. He just ladder, oh the ladder. Are you warm? Are you real, Mona Lisa? Or just a cold and lovely work of art? Mona Lisa, Mona Lisa. Wow, sabi ba? Ginahalad ko sa mga katropa ko, una-una, ang master sa piyaya, no? Mag-request lang mo piyaya kay Baling Tihano na, kay Flor. Muna sa galuto sa piyaya nga daw mga kalahat, ang lagto mo. Balay mga gabi na sa imo, Subaman kay Janet sa master sa kasag, kay Sir Severino malan, para gito Sir sa imo, Sir Severino, kay Almunia family, Marlon Almunia, Iba Almunia, Porton Almunia ba mo ni nagatapok nga kaya kun magsaot ni nagatapok. Buwa. Tatlo tiilya mo, tatlo. May lang wala sa gakalapukan? Away kay gatapok kay tatlo tiil mi siya pa diyo. Grabe ka tiil ba? Oo, kay Larry Delgado, nagabi Chris Delgado, Santiago Robillo, Rodi Amanto, Kasuntre, Rodi Panagsagan, kag Feliciano di Sokatan, mga member ko na ka senior citizen sa plaza. Kaya ito lang muna sa amon sa may puno, kalunong kay Arak kami every day. Sa tanan, napili sining sa amon mga sokya. Oo, wala kaya kilala nga Mona Lisa, tay? Muna lang, hindi Ako yung may kilala ko nga Lisa, si Tita Lisa Dagalia, mama ni Mumumiya.
Ay, gle. Oo. Amo ara ta sa oga, mamati na ta sa numana na. Ay, Oo. doon lang punta kay Mia Francisco ba? Yes, so Bawa mo na din naman pag bulos o nagwa na nagpa. gani picture man. pa rin ka. Bulos-bulos lang ah. Oo, bulos-bulos, ah. Isa pa lang kami kadlaw, wala kita ay naidlaw mo ko siya. Ay, gle. Oo, buwas aga kita ay kami na. Sa nung schedule. Oo, schedule niya buwas Ano, Yes, correct. Kabongga na ya kay Bongbong Mia May Francisco. Ari si Ellen Bog, Ellen Bogot, ginatamyaw. Yaman diri ang iya mga kilala. Good evening, Mambo Grace. Lihog na tamyaw kay Papa Eliseo Bugot, nga taga Shenda, Naga, Barangay Bagtik, syudad sang ninbitay Bagtik tay. Salay. Wow, very good. Wala ko galing premyo. Lihog pa request. Salamat kitay ha. Lihog pa request si Papa sang guba ang dughan kubo. Tanan lang maguba basta nilang dughan. Madamo gid nga salamat Bomo Grace. Thank you so much kay Sir Ellen or kay Ma'am Ellen Bugot sang Bagtik Silay. Sige tay, sinong masunod naton nga diri si Ma'am or Nanay? Ni Dario. Nanay, ni Dario. Ikaw ang nagdaog. Basi ko niya ka premium lang yung gawaya. Ikaw galing makanta subong Nay. Nay, nasaan ka na Nay? Yes, sila Nay ni Dario. Ano taman ni? Barkada taman ni tay? Oo, veterano na diya. Siya ni ang pinakabuot sa aton nga magbarkada? Bati ka? Oo. Nagaduwa ka pa. Sige, kagi na ganyan. Nay, nga liba ka din namo Nay, Nida. Kay makanta na ikaw. Ang kanta na ni Nida. Baligya ko no ako lawayan. Bukas ka lang maligya lawayan. Dire ka. Dito ka Nay. Aring microphone. Oo. Tuka ba? Salamat man sa imo Nay. Kita mo si Birthday mo Nay ay. Ano kantaon mo Nay? Kadalagan. Sige, Mayo. Kay wala na perde. Kadalagan. Sige, si Nanay Nida. Leo. Sining kalibutan Uli naton pagkalimtan Nagantos nga nanay Magpatuong lang sinday Larang kapalanggaman Tinatamay kong kaisa Dili ka ni magpakilala Inday atis pananginanay Nonoy balik daman kita tay Ilang naotag Inang tanang madalakan Tinatamay kong kaisa Dili ka ni magpakilala Inday ati ka na sinanay
lamang si tatay. Sila ang nautangan, sinamtanan, dalagan. Sila ang nautangan, sinamtanan yung kadalagan. Yehey! Ginatamiyaw ko dira sa Barangay 35, anak ko ng kabataan dira, si Maria Remia, si Rimalin Haras, si Julius Sara Jr., Tubong Man, si Simi, si Toto, si Chinchan, si Marley, si Harley, si Ma'am Sol, kag si Daiteri, tanan na mga taga Barangay 35, Subong Man sa Alona Relocation Site, anak ko ng kabataan si Rachel, si George, si Toto, si Nonoy, Subong Man, si JB, kag si Jebert, anak ko mga kaapuhan dira. Kag sa tanan nagapamati dira sa Alona Relocation Site, Barangay Granada, ang nagapanamiyaw si Maida Reyes. Nay, birthday mo? Siyang nagligad galing, wala ako naghanda tungod, wala ako kwarta. Ang importante, maayong lawas. Grabe ba? Diretso-diretso magsabat ba? Pila ka na? 69. 69? Oo. Gaanta ka dulusing 69 kabilog. So, isuli ba? 69 years old. Dugay-dugay 70. Oo. Anong ano ka ng birthday, how? Siyang nagligad na si Mana. Ligad lang kasi Mana. May lang na, simba ka. Nagsimba ako, kaya hindi ako kalakat maayo. Oo. Kaya may kagina ako nagsimba sang aga, sang ko kaloyan. Pero bis ka very wala good. Wala ka ako ma'am nagasimba, pero pagkaagap, salamat ako, maayong lawas, mga tanan-tanan, pati mga kamigahan ko, maayong lawas. Sige. Muna importante, no? Pasalamat kita sa Diyos. Nakikita karon na ya? Naya? Di pagkalimpi 69 years old ka ha? Do 50 years old lang. Okay. Sige mga kabambo, tayo magabuya kita danay. Sampila naton ka mga importante nga panumdom. Di magkabalaka kayo magabalik kita dayon para padayonon pa naton ang aton sini. Paggalingaw sa inyo sa gabi diri sa Bombo Harana kag iban pa. Standby. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, magano bu ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space, agud hindi ini maayawan sa pagpamala sang bayo. Kung mainit ang panahon, ihangar na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init
Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung diyutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sang mas dako nga kuryente. Kabombo! I-combine kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. I-schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakas sang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida nga syempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pagibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Maggamit sang gamay nga electric fan o air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini isa ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, maggamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agud hindi tama kainit ang suga sa balay.
Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung maggamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ika-4, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga mga kabombo, ang minutos nga ara kita sa gahapon sa oras sang alas 7. Balik kita sa gahapon sa atong papangalagad sa Bombo Harana kag iban pa kaupon nyo sa gahapon si Bombo Grayson Lobaton. Gaula no? No? Sige, mamang ko tabi kay Nanay Misa Gloria. Sa aton masunod nga haranista kay feeling ko gaulan. Ara na tay, tugnaw na tay. So, pilagid kadlaw nga na-experiencehan tama na tama. Kainit tayo, no? Ulan ba? Oo, kaulan. Oo. Yan. Kalori nyo na dapat. Oo. Sige. Nay, dito ka lang na yun. Oo. Si Nanay, may gabi, Misa Gloria, ano kang taon ta? Gaulan, Nay, no? Tsak, tugid ko. Ano kang taon ta, Nay? Sa matang makikita. Oo, sa mata makita. Nag-ulan na nga daan, Nay. So, ula sa amin nagkanta. Nag-ulan na nga daan. Aray ba si magpundo pa lang ulan sa imo. Sige, sige, Nay. Go, Nay. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay sigasin? Mahal kita at wala nang iba. Isdan mo makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit? Sabihin sa'yo ang laman ng bibig. Mahal kita at wala nang iba. Dahil mo nakikita sa aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay sigasin. Sa tuwing magkatama ang ating paningin, sa mata makikita aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay sigasin? Mahal kita at wala nang iba. Isdan mo nakikita aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigasin. Sa tuwing magkatama ang ating paningin, sa mata makikita aking damdamin. Sa mata makikita aking damdamin. Ini nga, kanta galing. Hanap ko na galing sa abang hinamblos.
mahibi ka na ihaw. Agin lubong na. Hindi na gani ka makita mata mo, mahibi ka da, no? Do maulan man ang luha. Do maulan man ang mata, ta ba? Gwapag lisyo mong sato ng Abo, dugi na ba ibawi mo ako? Mas baba ka. Ang yatam niya ako nagali sa katabla baybay, si Kumari Kumiya. Dito tulak na yan. Madsing gabi ka. Sa kumari ko mandaming gabi sa inyo. Duwa kag si Pili Galinero. May gabi sa salamat gid sa inyo pagpamati kag subungan sang Domingo sa among lubong sang inablos ko salamat gid sa pag inyo nga pag Sige lang, Nay. Padayon lang. Condolence. Inyo nga pag-unang sa amon. Madaming gid salamat nga wala man inyo kami ginpagayan. Condolence din na yan. Si Nanay Dwin, sa Barangay Mensilingan, natamiyasan na si Nining. Sa ako nilibana ng... Iya! Una iya! Sige lang. Ito ka nakalimutan na, natamiyasan na. Sa ako naman nagalibana. After 3 years. Pati ka na. Salamat sa inyo pagpamati. Danay kami pwede pagod. Sige. Sama wala sa may aglawaan si kumpare ko. Ito pre? Sino na sa? Si kunari ko. Nalipat na si Pacquiao, kag si Aurelio, may gabi siya tanan. Salamat din siya pagpamati. Ang pasensya gid na apila na ko din nagkanta pero pasensya gid na may pasensya kay permit ka mo malipat. Wala kaso. Pila lang edad mo? Ako? Oo. Hindi sa Tatay Bing. Pilang edad mo, pila? Sobra 60. 60? Sobra 60 ka na? Ikaw lang yan, sobra 60 ang kilala ko nga nagatak-e, no? Ang ayan ka. Sige na wala. Ano sekreto ta? Ano pa namin si Misa Gloria. Siyempre ba natin? Saan ko pa tayo ano? Sige, ito mo lang butang. Thank you. Thank you, everyone. Ay, salamat. Ikaw man. Ikaw gid ang pinakagwapa. Oo, okay nakatakin sa. Nakuntat ang ulan, di ba la? Mayo man. Tay, ang mga otoridad wala pa dito nga tamyaw pero mera to kaging nga mga song request ang turagsoy kag ang guba ang dughan ko karon no tingwa tay. Yes. Sa subong may sang isa pagigkaranista. Oo. Si Tatay Vic. Obas. Tatay Vic. Welcome back Tatay Vic. Kagina do nabitin ko to ginasastorya na inamon mo. Ipamangkot ko tani sa iya kung anong sekreto ya nga ano ka namin siya ya magpalangga. Siya pa yung nagkakanig bulkasel ko gali. Ang santun. Sige lang tayo. Tatay Vic na to? Masaya po ulit to tayo? Vic o ba siya rin sa gwa? Oo. Vic, imo na ni Vic. Wala pa las 9, temprano pa. Sa pakita las 9, mga kabombo. Kaupo nyo sa gihapon ang aton sa mga ranista, kag aton gitarista, kag syempre, ang inyong nga ano ni, taga-chika, si Bombo Grace. Yes. Arasara nasang ya kantahon. Anong kantahon ya? Kaya akong makuha ang gubang dog. Kaya ang gubang dog, may request kaya? Kaya? Ang gubang nga dughan? Kaya ta nga i-ano ang broken heart? Sige tay. Subong na tay. Ang gubang ang dughan. Dughan ng bek? Katawta? Hapon. Hapon. Igol. Hindi ko amay no. Tatay Vic Ubas. Gubang dugan ko kay talisidan mo kalit na hanaw ang inasaan nganong pinanggap ko ang imong di
ka mapalayo. Aron ania masilubon kung nag-inutara. Nagpamutan yung taon ako sa luwanag ang di ay ang gugma mo magkamaluibo. Hain ka man karon, uban ang gugma ko, gugmang matuod, dili mo balhin, alang dakari mo. Nagpangutan, intaw na ko, sa luwanagan to. Ingon di ay ang gugma mo magkamaluibo. Hain ka man karon, uban ang gugma ko, gugmang matuod, dili mo balhin, alang dakari mo. Gugmang matuod, dili mo balhin, alang dakari mo. At salamat sa nag-request. Sa tanan-tanan naman ng mga listeners sa Bombo Radio, mayang gabi sa inyo tanan. Especially sa ilan ni Glenn and Melanie Delphin family sang fisheries Talisay City, Negros Occidental. Ang nag-prem niyo TV ko ba? Salamat. Salamat. Wow, kaswabe lang gid kay tatay. Kasimple nga ka. Ano gid wala gid wala galubad. No? Pila nang edad tay? Tay, pila edad? Pila ka ng edad? Secret. Thank you, tay. Dason lang. Mangkot ko dason. Sige na, mapaamin ko sa tatay sa edad yan, oh. So, subong tay, ang aton diri nga comment section open pagidya sa pila naton ka mga taga-komento para mag panamyaw kag mag-request tay no sa aton man nga number in hatag 0936907861. Pwede ka muna ka-text sa inyo diri nga panamyaw kag pag ano diri request ang inyo gusto nga pamatian nga ambahanon. Ginatamyaw ko gali ang taga Bago Public Market si Sir John Ryan Soberano kag upod ya sini nga si Joel Rivera. Mayo lang kuno nga pag inom-inom. O mag-inom ka mo sa inyo na lang balay. Kay para nga ti kung matuyo o kung matamaan, ti diretso na lang gid sa hiligdaan. Tsakto man, tay. Sige Correct. Ara nag-ulan naman. Pag may magkanta gani, kauntat ang ulan. Oh, gaulan man na sa inyo. Halong gid ha, medyo madanlog aton sa mga dalanon, especially diri syudad sang Bacolod. Sige, oras kita sa 4 na lang ka minutos, tay, 4 minutos na bilin. Magadangat na kita sa oras sang alas 8 sang gabi. Wow, ang iban gahingagaw, puli. So, ari na, may isa pagkikita ka ranista nga gusto ko kay mabatian. So, I'm sure mga kabombo natin gusto batian. Si Nanay Bukay. Nanay Bukay. May kapangalan Nanay Bukay, no? Bukay, uro ko na, Bukay. Pero hindi man guro Bukay ang iyan nga buhok ni. No color ito man eh. Do gina-scam ko ni nanay isang buhok. Nga Bukay ay mo pangalan. Pangilat, halong gid. Hindi na mag-cellphone danay. Mati danay sa dadyo.
Sige. Ano dadi? Ano kanta Tanay? Aros yang balo na. Magkanta ka muntat ng ulan. Sige, go, Nanay Bukay. Ang gabi si mo daya. May gabi man, Nanay Bukay. Ba. Salamat, kid, Nanay Bukay. Ano yung itanda? Ito lang ka. Ari na, dili na, sinusang, dili ka sinusang kanta mo. Ibig kong magtapat sa iyong paraluman, ngunit nanginginig ako sa aking kaganan. Pag kita'y kaharap, aking napapangarap na ikaw at ako'y magsasamang tapat, magpahanggang wakas. Ano kaya ngayon ang aking gagawin? Unang pag-ibig ko ay nagmamali. Kung maririnig mo ang awit kong ito, ay parang nanginginig ako sa kagandahan ko. Ibig kong malaman kung tinatanggap mo. Ngumiti ka lamang, yan ang tugon mo, iibigin ako. Ano kaya ngayon ang aking gagawin? Unang pag-ibig ko ay magmamali. Nangangamba ako, baka di mo pansin. Unang pag-ibig ko ay nagmamali. Kung maririnig mo ang awit kong ito, ay parang nanginginig ako sa kagandahan ko. Ibig kong malaman kung tinatanggap mo. Ngumiti ka lamang, yan ang tugon ko, iibigin ako. Nakakanday? Yes, ikaw pa. Kita mo na kung tatangulan. Tamyaw na da. Nagunta na kita. Sige na. Okay. Natamyaw ko na sa sa Art Doloso, sa Tricycad, sa Lopez, sa Delina Espinosa, si Enrico Espinosa sa Villahirdon, si Lai City, si Kagawad Richard Espida, Kagawad, salamat sa imo suportar kay Bukay. Kag si Mary Jane Palik sa Barangay 2. Kag si Genevieve Helgen sa Barangay Ilopez sa Aliglupa.
si Fit Pixio Sandumanan, si Chimel Salabanti sa Murcia, si Father Sol, salamat sa imo pagpalangga sa kapilyan dira sa Santo Tomas, Villanueva. Labi ni Ged si Ima Vargas da sa Alig proper, si Bibing Rosipien Corintin, salamat sa imo pagbul obligar sa amon. Sa akon, pagpalangga mo, paghatag mo sa akon sang imo balon. Lupa Alig. Dira sa senior citizen, ari nang inyong pagpanamyaw ko sa inyo, pasalamat ka mo kay panamyaw ko sa inyo nga mga senior citizen, dugay na wala panamyaw. Oh, ari naging si Ramiro Salabanti, dira sa Alig Lupa. Si Lini, Ilyaban, dira sa Dumanan, kag ang bata ko nga, bata sang apo kong si Lini. Happy birthday sa imo, day. Damo nga birthday ang matag sa imo. I love you, Lola. Wow! Grabe. Mayo kayo natamya mo sa tanan. Mayo na daw, why na? Karon naman. Why na? Ah, wala na? Why na, wala na. Ay na, naman naman. Tingnan tamya ko si Nanay Bukay. I love you. I love you too. Salamat, Gid. Ay, salamat kay ti. Damo gali usang mga nagapamati sa aton, tay. Damo ko dyan. Oo, kita mo sa tamyaw pa lang. Oo, sa mga ganyan po, timatapalamo sa sinama. Oo, sige, matamyawan ko sa ako na may si Armando Lubaton. May lang nga pagpamati dira pa, kag sa akon sini nga mga kauturan man dira. Tay, ikaw may tamyawan ka? Mari, taga Swinda, Pasita Uno, Barangay Maaw. Ang mga sokit taga niya, every Sunday, Armando Palmis, mga kabida, Nilo Palmis, Gloria Alvarez, Marilo Bañez, Romeo Bañez, Eduardo Kaunga, kag Marilo Itoriaga. Ang nagatamyaw sa inyo, si amigo nyo, Pedring Burgos, ang Talisay, Son 16, mga gabi, labi na kay Agir Banyas, ang sa Talisay Public Plaza. So, kita nila sila every Sunday. Salamat. Bawa, naginibigo ko, si Berino Malancia, si Berino. Salamat sa imo pamahaw, Ibrahim. Wow, kanami no? Oo, ga-share some blessings. Ay, bakit na-share si Ibrahim? Oo, kaloyan ang mga nagahatag sa mga blessings, gabalik gina sa ila. Ari na, ang sunod naton nga haranista, Bumbo Kim, no? Si Bumbo Kim, masimitamyawon. Si Sir Vic Ubas, balik si tayo Vic Ubas. Kadasig magbalik kita Vic Ubas, no? Okay, duwa kung apat mo. Salot-salot lang. Mayo, Ged. Ang kantahon niya is, ano na yun? Usuhoy? Usahay. Ay, usahay. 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 Ano mo si Bumo Grace nga? Ano naman sa usahay? Anong meaning sa usahay? Anong tatalakon mo si Bano? Sige, mangkuton tang expert. Tay Vic. Oo, you shall return, Gid. Balik ka sa... Balik sa... Ano? Balik anong usahay? Balik sa Ilonggo. Usahay? Kung kaisa eh. Kung kaisa mo na. Ay, galing. Kung kaisa. Hindi ko mahibaluan kung anong iya. Nga, ginabatsyag. Kung ano iya nga gusto matabo. Amo na sa ang batasan ka babayi. Takto? Okay. Sige, go, tatay. Ano itong katawag? Hindi, usahay. Usahay. Ay, sorry. Sige. Sige, tay. Ngano gitiyaw-tiyawan ang gugmak ko kanimo da usay nagkadamwa ko na ikaw ako nagkaigugmay ngano damun ko ikaw damun sa kanunay taong kamingaw usay nagamahal ako nganong nakuban ng kalimutan
ngano gitiyaw-tiyawan ang pagmakanimo kanimuda usay nagamahal ako nganong nabulkan ning kalibutan ngano gitiyaw-tiyawan ang gugma ko kanimo kanimuda ngano gitiyaw-tiyawan ang gugma ko kanimo kanimuda. Mayang gabi sa kay kagawad Bituni Milana sang madalag Ibe Magaluna kag subuman sa kay kagawad Dalia sang tumungtong Ibe Magaluna mayang gabi sa inyo tanan kag sa ako na mga sukil sa may sanggutan Concepcion Iloilo mayang gabi sa inyo tanan subong garaga din mo sound system kag mayang gabi naman dira sa may Sara Estancia Balasan sa Pipli State Iloilo mayang gabi sa inyo tanan. Biko ba sa ang nagapanamil sa inyo? Madaway nga salamat, Tatay Vic. Mabalik ka pa karon tay? Meron pa. Meron pa. Nangalot. Sige. Tay, aton na nga patayon pila nga mga ang bahanon kay may mga pahanom kita. Oo, subong. Sige, bumbukim. Mabalik kita mga kabombo pagkatapos gid lamang sini. Sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala naganganga-apertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikaduwa, ipasulot ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Si Melanie Sobrepeña sang Barangay Singkang Airport daog bilang special winner sa Swerte sa Palengke Promo 2026 sang Bombo Radio kag Star FM. Ako ang nagdaog sang rechargeable AM/FM transistor radio kag 500 cash pagi sa proof of purchase nga efficient oil. Ang akon nga nadagaan nga cash price ang akong gamiton sa amon balay. Damo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM kag sa tanan nga sponsors. Sa mga taga-Palamati, magulog man kamo sang madamo nga entry sa Swerte sa Palengke Promo 2026 sang Bombo Radio kag Star FM. Agud magadaog kaangay sa akon. Basta Radio Bombo number 1 Star FM. It's all for you.
Agud nga makamino sa gatong, likawan ang hard braking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan, gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa hard braking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos to 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa husuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 kilometers per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 kilometers sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tub-tub 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tub-tub 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglabak kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon, agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting, agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine.
gamit sang electric fan sa balay, sundon mga kabombo sinigabi sang Sabado, kaupo nyo sa gihapon. Kami nga mga barkada ninyo, mga kabombo ninyo sa aton sa programa ang Bombo Harana kag iban pa. Yari na, ato na nga isunod ang aton diri nga maayog man o kung manami nga ambahanon nga gadudong ni Ma'am Emily Narciso. Ma'am Emily Narciso. Mga kabombo, ang iya sining ang bahanon, amo ang wow, dumapasaot ko tayo. Mapasaot kikaw ni mga kabombo, bochekek. Wow. Basi magniwang tani alang-alang. Oo. Oo, bumukim do mapasabak ko ni sa sinagabi. Hindi na ta magsanangitay diya. Sige, go nanay. Oh yes, nanay. Ask permission kay ang melody ginulam ko sa original arrangers ang Butchiki nga kanta because the lyrics I wrote myself based on my personal experience. Okay. So, ano taliwan na to? Mahisaon ang title. Pero ang original melody, ma-ask permission lang ko para hindi ka makapiright. Ma-ask permission lang ko sa original arranger, sa original singer na si Yoyo Villame. Okay. With my utmost respect. Sige na. Mahisaon, I'll tell you all about mahisaon. On, mga taon, wala sa himuon, mahisaon. On, I wrote 2 books, isa composition cover book. Mahisaon, nagdaon sa akon nga palibot. Sang natapos, mahisaon gusto man magkakapi. Ilaging kawat ang akon nga mga book raps. Nagpabulig ko sa Bombo Radyo kay Bomboan sa Duralex Seglex. In-advise sana ko ni attorney Tanyada sang pinapahistro ko ang akong libro sa Metro Manila sa Hypopil. Libay ko akong libro ginhatagan sang class A nga rating pagkatapos nag-school to school ako kag nag-graduate sang libro ko ang iban ibaligya ko sa may gusto mahisaon dinapunggan ako sa views ko di pagkasundon lain pa ang mga letters ko intercept sa post office liwat nagpabulig sa Bombo Radyo kay Sir Dennis sa Duralex Seglex. In-advise sana ko ni attorney Tanyada. As of today, 26 schools na nagkatuan. Gapasalamat sa mga heads kag principal na nag-akomodar. Most of all, gapasalamat kids sa Bombo Radyo na nagbulig sa akon. Gamay kang simple nga o project. Nagpabulig ko sa Bombo Radyo sa programang Duralex Seglex.
mensahe ko sa mga manisaon, magpahimunon sa mga magpaluhon. May mensahe ko sa mga manisaon, magpahimuyong nagsabanga Miss, I'll give you the chance now. Oh, Kasi sige. inarit-sarikta. Bawado ka inspired kita sa imo. Ikaw to nagimo? Yes, miss. I wrote it based on my actual personal experience. I'm also, and aside from being a teacher, I'm also a book author. Two books I wrote personally. And I think I left one copy here sa kay Bomboan for the workbook. Dinadonate ko lang na, miss. Wow, grabe mo galing mo. Yes, miss. Talent. Gani. Oo, mag-compose kanta, gakanta, gahimo pa libro. Yes, miss. Ako mabasa lang ko sa libro. Yes, para kay Miss Anne, if you want to refresh yourself with grammar lessons, supplementary grammar lessons, I think I left it with Ma'am Sorilia. Wow. Sige. And I'm contemplating on writing my third book. Mga contest pieces na miss ginasulat ko. Pang-contest sa stage. Ay, wow. Yes, Sige. miss. Damo gina ang makabasa, ma-inspire Yes, man. miss. That's why it was given Class A rating. Kay 10-year levels ang pwede makagamit. Wow. According to Intellectual Property Office of the Philippines in Manila. Ginpa-register ko na based sa advice ni Attorney Tanyada. Ay, wow. Thank Sa you, man, inyong kay Attorney distinction. Tanyada. Yes, Thank you so miss. much for trusting us, ma'am. Sa Duralex, gid miss. Oo. Pero may kudaga pa bulog. Yes. Thank you so much. Amo ng English ko. Thank you so much. Sige lang balab, miss. Yes. I'm very inspired with your story and with your Yes, story miss. to tell and to write. Thank you Yes, so miss, much. I also would like to greet some very important Sige, people. go. if Ito you lang, would ma'am. allow me. I also would like to greet our FB Live viewers and also to our YouTube subscribers at their different time zones. Kagsubong man sa akon mga neighbors dira, additional sa Zone 8, they are always listening, naga-message na di sila. And also Zone 7, especially kay Manang Elizabeth Di Tablan. She is also visually impaired and she told me she is listening. Also to my co-teachers sa NOHS, especially sa ila principal kay Ma'am Cheryl Tondo, and to all the retirees, fellow retirees ko man dira sa NOHS, kagsubong man sa mga active pa nga mga maestra nga who are still working right now. Sige, ma'am. Yes! Thank you so much, Ma'am Sige, Emily. Miss. Oh, Once again, this is Miss Emily Narciso over Bombo Radio. Basta Radio, of course, ginapamangkot pa na. Bombo Radio #1, Star FM. It's all for you. Wow! May nanalo na. Thank you so much, Ma'am Emily Narciso. And subong naman, abi ko, si tatay gali, gusto ko tayo magkanta. Siya mo, dason lang? Oo. Tayo may, lang kita, tamiyawan lang kita sa aton sining YouTube channel, Bombo Radio Bacolod, nag-greet si Ma'am Anisita Gamboa. Good eve, Bombo Grayson. Greet ko kay Chariz Paul Gamboa, Glory, Rolando Danyosa, Maria Luisa Avelino Roldan. Kag-request ko, it's hard to forget. Salamat, Bombo Grace Lynn. Thank you so much, Ma'am Anisita Gamboa. May lang ang pagpamati ka pag tutok sa aton sa nga live sa aton nga YouTube channel. And si Ma'am Ching Chu Katabas, good evening. Salamat. Naghabol sila tay. Gito kay Las 9 na. Ay lang na ulihi. Si Ma'am Ching Chu Katabas. Good evening, Bombo Gracelyn, pamati, Bombo Harana. Salamat gid sa iyong pamati, ma'am. Kabay pa nga karon ka lang matulog. No, tapuson gid ang pamati. Tay Bing, ikaw naman tay. Iyo ang request ni Mama sino to, Inshita Gamboa. It's I-try hard ko to nga forget. katawan. Sige wow. Ari,
Wish granted. Tatay Bing Galvan. I love you so much. Iyari. I love you so much. Ikaw ako pinalangga. You're the only one sa dukan ko gapanag-iya. I miss you so kung hindi ta makita. So please come back to me. Bangon ako magakagha. You promised me nga ako ang tanan until the end nga ako pag-aulungan. Where are you now? Nga imo gitalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangganan? Now that you're gone, daw ano kasakit sang imo pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything. Kinmaslan mo sang kasakit. Anong himon ko? Because it's so hard to forget. Hindi kita malimot. You were always in my mind. Ginahandura ko every day and night. Bisan pa matuod, you bring these sorrows in my life. Pagabat tulong ko, I never learned how to survive. Now that you're gone, daw ano ang sakit sang imo pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything. Ginmaslan mo sang kasakit. Anong himon ko? Because it's so hard to forget. I gave you everything. Ginmaslan mo sang kasakit. Anong himon ko? Because it's so hard to forget. Inahalad ko to kay Mama Mrs. Gabuano sa sa Logway sa akong kasilayan. Ma'am, good evening sa imo. Para nang imo request kin try ko giga makanta. Yes. Parang
lipay ka sa sininga gabi. Oh, lipay At na least to siya. ka matulog, doy ka ginman. Oh, kung hard to forget, arayati. It's hard to forget. Mabudlay, Soft to forget. Yung mga labos ko ba, mabudlay man. Ako yan, nalimtan ko na to yan. Bawa, grabe ka man, Baba. Wala, anak ko yan labot. Bye na. Hindi para sa maayong beginning naman ko, no? Oo. At yung mga mupuna. Oo, kasi may great ka pa datay. At yung kadamo pa siya aton nga, ginahalaga to kay Ma'am Rose Villanueva at Kinsa, teacher ko na sa amin na iwas in high school. Ma'am Rose at Kinsa Villanueva, mga gabida sa imo. Kaya dahil iti dinura sa Angelay City, Moret Clave, Linda Cayetano sa Dos Hermanas, Alisay, Norbin Soto, Barangay San Fernando, kag sa kay kumari ko da, Mari Kim, kagpa-rinistor sa may mansilingan. Mga gabi sa inyo tanan. Sabi, subuman sa kay Kagawan Espino kay Jesus 16, Bridget Padilla, Nabuhay natin Fabianya, Nelson Ramirez, Bobby Ramirez, Didit Bayona, mga tropa ko ni Johnny Malaga, Corboy Kikero, Noli Gamboa, kayo pinakagwapo sa tanan, si Danilo Vicentino, Sanson 5, Talisay, manggabi sa inyo tanan. Yes, maayong gab-iged sa aton sining mga suki nga mga tagpalamati. Tay, ariho may nag-greet. Ay, may nagpasalamat gali. Nagpasalamat si Ma'am Anisita Gamboa, tay. Oo, kay tukar mo gid, pati mo gid ang i-request. Ma'am, madalagan, hindi ko daw mahibit ko. Gani man. Salamat, Bombo Grayson kag kay Sir Bing sa pagtukar sang akon nga request. Sorry sir, nalipat ako sang imong ngalan ko. Sir Bing Galvanay. Okay? Alright? Amo ginaya basta mabatian ang nami nga ambahanon. Gakalipat na sila dayon. Si Mama ni si Tate Mayo kay gatutok dito sa imo tay. Very meaningful nga kanta, no? Yes. Oo. Ano na gani? May I love you so much pa to sa lyrics. Te. Pero, ginkalimtan ko na to, ya. Madugay na to. Kabalo ka, dugay-dugay, makurinta ng edad ko. Pulo pa ka tuig. Magkurinta. Oo, salamat kita, ya. Abi ko 16 lang ko. Ari na. Sige, sunod na tayo. Kay ano na kita, oras sa Bombo Radyo Bacolod, 34 minutos na nakaligan sa takna sa alas 8 sa gabi. Lapit na lang kita matapos. Ari, damo pakita sang mga ambahan, no na. Si Ma'am Nida Rio. Mida or Nida? Mida Rio. Mida. Mamida, patawara ko. Mamida! Oo, para na siya. Masunod na. Nag-jacket na siya, tay. Tugnawan na siya. Hudyat na ini. Hindi man si nanay maglupad pero naka-jacket lang siya. Sige lang, okay lang na. Ano kang taon mo, nay? Paalam. Ay! Sige, go! Ano ba na siya ba? Ano tuloy Paalam. Mukasakit man sa naiyaman. Sige Go, Nay. Paalam sa pag-ibig na dulot mo sa akin. Mabuti pang lumayo ako
hapon. Mabuti pang lumayo ako kahit ikaw mahal ko. Bakit ako ay umibig pa sa'yo na may pananagutan na? Oh, kay sakit ng naging buhay ko. Bakit nakilala pa kita? Paalam aking sinta. Ginatami ako dira sa sa Costa Rica, Masbate City. Anak ko mga otoda si Manay Libby, si Manay Kitong. Subuman si Dikdik kag siya mga apo sa Alona Relocation Site, Barangay Granada. Ang tanan-tanan na ako mga apo, mga Habulan family kag Ligaspino family. Kotob sa nagapamati sa diri sa Arana Bombo Radio number 1, Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang nagapanamayaw may dareyo. Dasig ba? Do puli ka now? Paalam na mo. Dapat tagay tapos. Thank you, Nay. Sa aton sining viewers, si Ma'am Maylene Dr. Prado, good evening. Sa talented nga gitarista serving, no? Si Ma'am Dr. Prado, good evening sa aton. Kag Sir Gaudencio, kag sa mga singers. Tapos sa maya late ko pamati mo guys Lin. May ara ka ma'am Sam. Ano ni? Kung late ko no, may penalty. Charot. Penalty ka. Ang penalty ni ma'am, dapat mas smile siya hasta alas 9. Okay lang ma'am, mas smile ka? Maraming salamat. At least nakalaga si ma'am, no? Wala pa kita tapos. Ma'am Maylene, thank you so much for always supporting. Maya, he. Tayo ba si may ano ka da? Great ka da? Tanong ka di sa aton mga banawan basi binabilin pa di. Ay, sa sila galino, tamyo to da si Mariko Inisita Lima, tutong bileno ba, Efrain Soro, di Masakirvan, Oka Mugato, kag pari Kitsulano, tanan taga silaya, mga gwapo niya. Wow, sa Gracia. Kasi pwede mo ito mapakilala si Bumo Grace? Si Graciano Balibol. Graciano Balibol, si Dakdak. Dakdak, nagabida sa imo. Gatalisay na si Dakdak. Porti ni kay masokit ang ini. Oo. Kag sa Ferdigueros family, kay Mimi Ferdigueros, Emilia Ferdigueros, Joel, and Maribek Ferdigueros. Sa Zone 16 galit, taga Mamukogo, yari na sila. Si Janet, Master sa Kasag. Salamat. Mga Tribaco family, si Butsok, si Buyet, kag pinakagwapo sa tanan si Lagoya. Lagoy, mga gabi na sa inyo sa Mambukoga. Yes. Maraming salamat sa pagsuporta man kag pagmamati no sa aton permideri sa Bombo Harada kagiban pa si Ma'am Maylene Dr. Prado maya ko no tay okay gid ko no mas smile siya kuno as alas 9. Pero maglapaw na karon alas 9 mas smile pa na sa. Sige Ay matagdadanay sang pila ka mga pahanumdom magbalik aton lang sa gihapon napamatian ng pila pa ka mga nabilin nga mga ambahanon. Stand by mga kabombo. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Maria P. Villarta, sang Barangay Tansa, Ibi Magaluna. Nagdaog sa Studio Draw sang Swerte sa Palengke 2026 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ako ang nagdaog sang 1,000 pesos bilang consolation prize winner. Paagi nga pro purchase San Miguel Bear Pilsen. Ang akong naradagan nga kas, akong gamiton sa akong pinawadona. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM kag sa tanan nga sponsor. Sa tanan nga nagapamati, maghulog man kamo sa madamo nga interest sa Swerte sa Palengke promo 2026. Agon magdaog, kaangay sa akon. Basta Radio Bombo number 1. Star FM is all for you.
Masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada duha ka semana. Agud ang efficient nga pag-andar sini. Sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lang sang Kagiban pa, oras sa Bombo Radio Bacolod, 15 minutos na lang nabilin. Kag magandang nga kita sa oras ang alas 9. Ihanda ta si Nanay Bukay nga magakanta sa sininga tinion. Mayara kita sang nagapaapas pa sa iyang greetings si Ma'am Jovi Sargent. Ma'am Jovi Sargent, Bombo Gracelyn, Manong Bing, and Manong Gaudencio watching live with you. Good morning from New Zealand. Thank you so much, Ma'am Jovi. Enjoy lang sa aton sininga programa. Sige, naibukay. Do, bayaan mo na, Kuya Haw. Nano ka man mo yaman? Alas 9 na mo. Sige, Oh. Are, si Nanay Bukay. Are ba Matenyo, manong gabi sa inyo, alas 9 na. Yes. Mabugnaw ang talon, oras kapunan. Kasaot sa ang silap sang adlaw nga dili kitaon. Ang daon sang kahoy kunuyup-uyup, binabilang kulang. Isa mo kayo ko tumangla sa langit kagtangdon man ako. Yari naga ibining kurason ko. Kung wala ka lang nunoy sa akong magdisgusto, ikaw mangin ako. Ako mangin mo. Ako ang nakita sa katring may banig. Olon sa lunan, luwa ko gaili. Tumangla sa langit nga nagaipi, kay ako nagatangis, kay ako nagaalis. Ako mapauli pa ibalo sa inyo. Kulang nang ang oras namon sa Bombo Radio. Ang nagapamati malipayon kamo, kay kami mapauli. Tapos na namon ang kanta sang Bomboran. Mayroong gabi sa inyo tanan. I love you sa Bombo Radio. Labi na sa imo, day. I love you too. Salamat, Gid. Ikaw man. Halong muli, ha? Punta ko na. Thank you. Nanay Bukay. Oh, babay na gid siya yan. Diyan ako paghulaton. Sige, una na lang to, Nay. Oh, yes, yes. Halong, ha? Sige.
Baw, kanami, no? Areho, si Ma'am Dr. Prado, Mamaylin, closing song na gali. Baw, salamat. Gid. Are, may isa pa ka closing song, Tay, no? Ikaw ni Tay? Sige, closing song. Daso naman kasi manang iban nga mga kanta. Iban pagid nga mga request. Tay, no kantaon ta, Tay? Closing song na ton? Amor. Diyos ko. Tingin ko ba? Ikaw gabi, braso pong. Basi ka karon. Are, Tatay Bing Galvan, mga kabobo. Nació de mí, de la esperanza. Amor, amor, amor. Nació de Dios para los dos, nació del alma. Igual que palomas, mensajeros de luz, saber que dos besos ascendieron en ti, haciendo labios la señal de la cruz. Amor, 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 nació de ti, nació de mí, de la esperanza. Amor, amor, amor. Nació de Dios para los dos, nació del alma. Sentir que dos besos ascendieron entre, igual que palomas, mensajeros de luz. Saber que dos besos ascendieron en mí, igual que palomas, mensajeros de luz. Amor, amor, amor. Nació de ti, nació de mí, de la esperanza. Amor, amor, amor. Nació de Dios para los dos, nació del alma. Para to sa mga katropa tara sa Talisay, no? Sa liwat, kibaling, Tihano, good evening kay Day Flor, kay Sir Severino Ma, sa buwan kay Fortuna Almunia, sa mga Almunia family dira, sa Zone 5, kay John Bade, belated happy birthday sa birthday mo sa Biyernes. Yes. Bawa ang lechon manok gatapok. Wow! Saluat ng kabisa mo mga sokidira sa tanan-tanan nga nagpapati diri sa amo na. Yes. Ayos. Ayos, good. Adios kabulakan, kabulakan, sinihade. Kaming mapauli, kumboradyo ang pamili. Walay libakanay, walay hodi-hodi sa Domingo sang gabi.
mabuelta ugali. Paghunis ang sirin, batak na ang angkla. Bapor namon enday, huwag na magalarga. Idawat ang kamot sa pagpangamusta bilang handumanan kung kami ang wala na. There you have it, mga kabombo. Tay, Bing, Galvan, madami nga salamat, Tay, sa imo nga paghatag naman Salamat sa kanang man, duha ka Gaton. oras nga paggitara kagupod sa aton sa nga mga pinananggaman nga mga haranista sa aton diri nga programa ang Bombo Harana Kaiban pa. Next week naman, Tay, dalay naman kita. Yes, maraming salamat again. Sa mga kabombo, may pahabol pa diri si Ma'am Nocto Maylin or Maylin Nocto Prado. Thanks, Gil Bombo Grace din kasatanan nga mga haranista. Yes, thank you so much man, Ma'am Maylin. Kag of course, sa aton sini nga mga tagparamati, mga viewers naton sa aton nga YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Kag syempre sa bilog nga kalibutan diri sa Puso Pilipinas, sa aton man sa Bugos nga Negros Island Region kag Negros Occidental and Bacolod City, Subong, halong gid kay zero visibility. Ito kuno tayo sa sur nga bahin sa Araneta, Araneta Street, nga makusog to ang ulan. Sa Subong, kag diri naman niya sa norte, do medyo naghina na ang ulan. Wala kita sang bagyo, pero habagat, masami nga nagaulan sa kada gabi man. So pangaman gid kita. Kag may pahabol diri si Ma'am Ching Chu katabas. Thanks Ma'am Grace din. Closing, see you next Sunday. Yes, so mag-update naman kita next Sunday. Sa sining gabi sa aton sining pagpangalagad para sa aton sining mga kultura nga nagapamati sa aton. Madamo gid again nga salamat. Halong gitay pauli. God bless us all. And syempre amo ni siya sa gihapon ng inyong pamatian kada Domingo rin las 7 ug 9 sang gabi ang Bombo Harana kag iban pa ini si Bombo Grace in the Batanon. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Magkasunod na mga kombo ang Santos nga Rosario. Kun malang magamit ang air conditioner. Sa mga ang 6 inches nga stand fan ang nagakonsumo mang sang salapi 50 centavos as kunyara one 58 centavos per hour kung number 2 67
60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryos sang kalipay, ang mga misteryos sang kasakit, ang mga misteryos sang himaya, kag ang mga misteryos sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Nagimaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kagilubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagagripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan, yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo, may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Pasanaga ang amon banas, iwagan mo kami, pati gayon na ang handong nakalinong, agud kami ang maghiliusan. Sa ino masanagan kami, kay si Jesus lamang Ama ang dalanta, padulong sa iya sining kaluwasan. Sang dalanta,
hari, maluluwas ang katawan. Kapay nga pugayan, pagit sang grasya, ining palangga, namon na parokya. O Birhen, buligan mo kami, kay Jesus, igampo mo kami. O Birhen, sang Candelaria, manugibog sang dalan ka. Jesus, sa iyang asabak, hari sang mga hari, manluluwas ang We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone.
We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Paradyo Bombo! Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupit, kita pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy